Mga ka-K5 sa Banuasang Mina, abaw, ginabanta 500 kilo ang pagkabirugan nga pantat ang wala makapisik sa kamot sa mga kawatan. Wala na makapisik pa mga dalagkuan nga pantat sa kamot sang kawatan matapos sila ang gingkawat sa punungan. Ining natabo sa may barangay Abat, Mina, Iloilo sa isang aga Mayo 2, sandig sa kapulisan. Inside job kagiban pa nga motibo o kon posibilidad ang ginalantaw sa pagpangawat sa ginabantag 500 kilo nga pantat. Sunod kay Police Captain ni Sagani Tabares ang EPE sa Mina Municipal Police Station. Hulong doon kung katuan ng lugar, kag isa lang ang entrance sa exit sa punungan. Kag hindi gilayon matultulan kung baguanon lang sa lugar. Ginaplastar nila ang mga witnesses. Agud lang tawon kung ang ilang nakita kaganduha ka mga person of interest sa magpareho. Sandig sa investigasyon, nagagawa nga hindi mga tinaho sa lugar ang person of interest pero wala nila ginadula ang inside job. May cyclone war nga nakapalibot sa punong kag metro sa ngantad sa Balay Santa Gia kung sa diin may yara 10 kabuho. Pero ang isa diri nga may ginabreed nga dalagkuan nga pantat nga amo ang gingkawat. Posible naman nga nagamit sang net ang mga kawatan kag ginahakwat ang mga pantat. Yara sa ginabanta 250 ang gingkawat nga pantat. Tag 2 ka kilo ang kada isa kag nagabalor sa ginabanta 1 ka 2,000. Posible naman nga nag-agi sa likod sang pantata ng mga sospek. Buong hapon, may person of interest na kami ginanaramon ang witnesses ang amon nga ginagdada ng witnesses mo. Kag mga ka-K5 ginpahayag pa sang pulis nga pananglitan nga makompirmar kag makilala ang mga person of interest. Ginahaylo nilang tagiya kasumuman ang mga witness nga pasakaan gid sang kaso ang mga suspect. Balita nagikan sa Banuasang Mina. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News of AM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.